Sa Banwasang Dingle, Iloilo, punong barangay arestado matapos matukiban nga iligal nga nagahupot sang armas. Si Daryl Marie Sarmiento nakatutok. Isa ka report ang nabaton sang kapulisan at uhoy sa isa ka punong barangay nga iligal nga nagahupot sang armas luthang sa Banwasang Dingle. Diri na kagin kasang search operation sa subject nga ginkilala kay Carlito Hubelag, 52 anyos, kag incumbent punong barangay sang barangay Abangay, Dingle. Nakumpiska sang Criminal Investigation and Detection Group kaupod ang Dingle Municipal Police Station kay Hubelag ang isa ka homemade 12-gauge shotgun, isa ka .38 caliber revolver, holster kag mga bala. Sa information na binigay sa amin na, na may tinakot siya, sabi niya naman sa aso lang daw ang defense niya. Pero doon sa mga balita, ginamit niya pantakot. Ginako sang punong barangay nga siyang nagapanag-iya sa mga armas luthang. Apang sunod sa iya, wala sang kamaturan nga ginagamit niya ini nga pamahog-pahog. Buhay do marang armas nga na ang self-defense labas barangay asa punong barangay depensa ko man hindi masiguro paway ko na dara sa balay man akong kaso bla. Magapangatubang sang kaso nga illegal possession of firearms kag paglapas sa Omnibus Election Code si Hubelag nga yara karon sa paghinakop sang CIDG. Upod kay Hans Tisierto, Daryl Marie Sarmiento, One Western Visayas.